anak, kabay pa nga konsensya ka, kay kung ikaw mismo nakakilala sa iya, manugon ka gid kaayo, ay grabe gini kaayo klase tawo. Ini ang pagtangison sa asawa sang ginpatay nga freezer van driver sa siyudad sang Escalante nga taga Bacolod City samtang nagapanawagan sang hustisya sa kamatayon sang iya nga bana. Suno kay Mia, isa ka mabuot, mapinalanggaon kag maaluan nga sahay nga tawo ang ila padre de pamilya. Pinapunto, pag-anan, yung mulahan, nuguni kami nga natulak, isa kaayo nga damo, basta tani handong, buot nga kasi bana, wala bisyo, wala ginom, wala sigarilyo, pati kaaluan, ikan, umuamo na lang din na, kung may magmulistas iya, ihatag na din na. Nahibaluan nga nagpadulong sa sitio Biatingo, Barangay Old Poblacion sa siyudad sang Escalante. Adlaw nga Domingo si John Mark Soto, kaupod ang iya sining helper sa balay. Sang iya kaupdanan nga driver nga ginkilala kay Elmer Magdadaro, 49 anyos, residente sang nasambit nga lugar. Kung sa din tuyo niya nga pagkakuhaw ng sweldo halin sa ila kumpanya nga nakabase sa siyudad sang Cebu. Apang sandig sa interview sang Radyo Bandera Patrol kay Richard nga helper ni John Mark Soto, sang nakapanaog na ang iya sining nga driver kag nakuha ng kwarta halin sa ila sini nga kaupdanan, hinali na lamang nga nakabati ini sang asod-asod nga lupok kag sa iya sini nga paglingling halin sa ibabaw sang salakyan. Iya na lamang nakita ang iya sini nga driver nga nakakulob na kag wala na sang kabuhi. Wala naman sini mahimutaran kung ano nga color ang salakyan nga ginsakyan sang suspitsado bangod sa kadulom sang lugar. Sa karon nagapadayon pa ang investigasyon sang Escalante City Police Station angot sa nasambit nga shooting incident. Dita nga nagalin sa Bacolod City, ako si Kabanterang Randy Coronel. Nagabandera sa matod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas Radyo Bandera. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.